44 anyos na babae patay sa ginapahagi ng pusan sa mga sospek sa sulod sa mismo balay sa Sara, Iloilo, samtang nagakatulog. Kaupos sining 17 anyos nga dalagita ginaligar ginhimuslan sang sospek. Nakatutok John Sala. Nagapaligo sa kogalingon sini nga dugo kag wala na sang kabuhi ang 44 anyos nga babae nga kilala kay Grace Fortaleza sang nasapuan sa iya hiligdaan sa ilang balay sa barangay Arante, Sara, Iloilo kaina sang kagahon. Suno sa utod sang biktima nga si Lota. Ginpahibalo ini sa iya manak nga si alias Maria 17 anyos ang natabo. Gani dali-dali ini nga nagpadulong sa lugar. Alas 12 in punto, gintoktok ako sa bata ko nga nagahinibi sa nga napatay na ko na si mama niya gik. Tapos pagwa ko ginantaw ko to ang manghod ko nga si Grace. Kaya mo to nga wala na gid sa. Base sa panisay ni alias Maria, nakabugtaw kuno ini matapos ginkuga sang mga sospek kag nangayo pa ini kuntan isang buli kay Fortaleza apang nakit-an sini nga dugoon na ang biktima. Siguro ang rason gid sir, ang pinagigkakuan ang akong nga manak siguro ang ilang toyo. Kay hindi man sa kawat ang ila kag ang cellphone ginaboy Manila. Patal nga pila sa ulong gitunan sa kamatayo ni Fortaleza. May na-recover man nga baratihan sa lugar nga may mga dugo. Nadugangan pa ang paglalain ni Lota matapos madiskubrihan nga magluwas nga ginpatay ang yautod. Ginhimuslan man sa mga sospek ang iya manak. Inaligar man sang minor de edad nga nakit-an sini ang iya underwear nga napapanaog na. Gintuad man ni alias Maria sa kapulisan nga makilalaan sini ang sospek kung liwat niya ini makit-an. Allegedly nga rape ini siya, no? So, subject na ini siya sa medical examination kung may rape din pangaratabo sa iya. Gintudlo nga sa bintana nag-agi ang mga sospek. Nakit-an man sa CCTV ang pagsulod sa mga sospek sa balay, apang ginlungi sa mga ini ang kamera. May arang kita sundan pero subject pa ini siya sa aton investigation, no? Kung aton ng person na kwento arrested man, may kaangtanan. Padayon pang investigasyon sa kapulisan sa motibo sa krimen. John Sala, One Western Visayas.